Nadakpan ang ginakabig most wanted person sa banwa sang Balita sa probinsya sang Aklan. Ini matapos sa ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga murder si Idolog, 40 anyos ang barangay Bulabod, Malinaw, Aklan. Ginkasa sang operatibang operasyon mismo sa iya barangay. Wala sang ginrekomendar nga piyansang korte para sa temporaryo nga kahilwayan. Ginakabig man ini nga leader sang Idolog Gang ang arestado. 7 ka mga police station commander sa Bacolod City Police Office ang ginbalasa ni Superintendent Alan Macapagal. Ginpatigay ng turnover of command kahapon. OIC sang Station 1 si Chief Inspector Joe Versidel, bago nga Station Commander si Chief Inspector Ruel Kulanag sang Police Station 3. Si Senior Inspector Romulo Hipilango ang OIC sang Station 5. Senior Inspector Elmer Bonilla ang Station Commander sang Station 6. Officer in charge sang Station 7 si Chief Inspector Sherlock Gabana. Chief Inspector Charles Hever ang hepe sang Station 8. Kag si Senior Inspector Armelin Vargas ang OIC sang Station 10. Bagi sa pagbalasa sa mga hepe, nagalaom ang OIC City Director nga mas mapasanyog ang ilang serbisyo sa publiko. Ginpasiguro sang DAO PNPA pod ang Barangay Peacekeeping Action Team ang seguridad sa mga nagtambong sa awarding of lights kag food festival sa banwa sang DAO probinsya sang Capiz kagabi. Halos tanan nga lugar sa poblasyon ang hugot nila nga ginbantayan, pati ang mga balay ilimnan kag mayor nga dalan ang ilaman ginkatuan kag ginpatigayon ang uplan sita. Naka-alerto ang otoridad hindi lang bangod kay Paskwa kundi nakanda sila sa posible pagpang-atake sa mga rebelde sa ila anibersaryo. 4 ang nasamaran sa aksidente nga natumbang motorsiklo. Suno sa driver nga si Homer Galanto, mahinay ang ilang pagpadalagan kay plano nila nga maghapit pa sa ila abyan sa barangay Pinya, Buena Vista, Guimaras. Pero sa wala ginalauman hinali nga may nagtabok nga singgarong sa dalan nga tuyo nila likawan, pero nagbalik pa ini kani ilang nga naligsa. Hindi na makontrol ang motorsiklo, gani nga natumba. Nakaagom sila sa minor nga mga pilas kag gindala sila sa rescue team sa ospital.